Nasunog ang opisina sang Department of Public Works and Highways sa Nia Road, Barangay Pinyahan, Quezon City. Pasado launa kay nasang hapon, ginkonfirma ini sang Bureau of Fire Protection National Capital Region. Sunod sa bulletin sang BFP NCR, naglabot sa third alarm ang nasamit nga sunog. Masobra naman sa napulo ka mga fire trucks ang nagresponde sa lugar. Sa subong wala pa sa inisal nga impormasyon na otoridad, may kang tanan sa kung ano maton nga gintunan sa nasambit nga sunog. Kasunod naman sa insidente, ginpahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla nga plano sini nga paimbestigaran ng insidente. Suno kay Remulla, ginmanduan na niya ang National Bureau of Investigation kag Bureau of Fire Protection agud nga busi-sion ini. Luyag niya nga matumod kung ginhungod o kung arson ang rason sang pagkasunog sang building sang DPWH. Dugang pa ni Remulla nga sa ang nagakabalaka may kang tanan diri ilabi pa nga kadungan ini sa nagapadayon nga investigasyon sa anomalya sa flood control projects. I am asking the NBI and the BFP to check if there's arson. Kung ito'y sadyang sinunog o aksidente. Madali naman malaman niya kung arson yan. Pero hopefully, ay natural cause yan. Pero I'm sure that there are backup documents naman pagdating dito. And it's a working day, so people were able to save their computers, hopefully, which contain the information. At syempre, it's disturbing that in a place like Quezon City, masusunog yung record sa isang office na maraming investigation pa ang kinakailangan mangyari. So, we're just worried that it might stifle some or become an excuse to evade responsibility. But we will not allow that.